Nagdangat sa kapin 3,000 ka mga mangunguma ang apektado sa El Nino phenomenon sa probinsya sang Iloilo. Base sa data sa Provincial Agriculture's Office, Banawas sang Anilaw ang nagapanguna kung sa diin nagdangat sa 1,176 ka mga mangunguma ang apektado. Nagdangat naman sa 2,000 ka hektarya sang pananamang naapektuhan bangod sa mainit nga tiyempo. Handa naman magbulig ang Iloilo Provincial Government sa mga mangunguma sa probinsya nga apektado sang El Nino. Inis ka K5, Jenny Kauyuna na para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.